Hi! Kamusta kamo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya Must de Cartier Parfum for Women. Te, pambabae ni siya, pero kung luyag mo siya suksukon, bahala ka pag gusto ka. Kag parfum ni siya, but ng balon, isa ka braso kalayo bago ka masimutan. Te, ano ni siya klase nga pahamot? Balik ka simple lang gid sa iya. Tatlo lang ang iya nga mga nota kag masimutan mo gid ang berde nga galbanum nga hamot, no? Angay siya sa katamtaman nga panahon. Ang temperatura nga para siya is between 60 to 80 degrees Fahrenheit o kon 16 to 27 degrees Celsius. Te, ano ang iyang mga nota? For the top, jasmine. Amo lang na, no? Hamot na daan ng jasmine, mga sampagita na. Amo na siya kung masimutan sa top. For the mid, we have galbanum na amo gini siya ang masimutan mo. Berde nga pagkapait nga hamot sing mga dahon sang galbanum. Kag for the base, vanilla lang. Amo lang na, no? Vanilla nga gahatag siya nga pagkahumok. Te, kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot. Kag kung may iba pa mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibili nyo lang sa comment section. Sa taso naman, bye-bye!